Ginpaidalom sa enhanced community quarantine ang probinsya sang Iloilo sumugod sang Hulyo 16 kabagatakop ini sa Hulyo 31. Gilay naman nga nagpagwa sa executive order si Governor Arthur Defensor Jr. nga nagamando nga wala sa maipahamtang ang mga border control checkpoints ang provincial government sa mga kabanwahanan lakip na ang Pasig City. Hindi man kinahanglan sa mga pumuloy nga magkuha sa travel pass at iyon nga magwa ini sa ilang mga panimalay agud nga mag-ubra kung magbakal sa mga essential nga kinahanglanon. Libalon man nga magapadayon ang pagbiyahe sa mga pampubliko nga mga salakyan. Base sa iyo sang gobernador ang nagayda 18 panubo kag 65 pataas mga nagabusong may immunodeficiency comorbidity kag iban pa nga health risk ang ginapanugyan nga magtinir sa sulod sang ilang balay. Ang curfew magasugod naman halin last 9 sang gabi tubtub las 4 sang kaagahon. Samtang ginklaro man sang gobernador nga wala sang liquor ban na apang ang paginom sa mga makahulubog nga ilimnon ang dapat nga sa sulod lang sang balay. Sa pihak nga bahin ginpahayag man ni Defensor nga magapadayon naman ang operasyon sa mga essential establishments sa probinsya sang Iloilo. Ang ECQ basically bukas ang nagabaligya kag ang naghimo sang essential goods. Bukas ang essential services. Pero ang mga non-essential goods, ang hindi basics, they're allowed with a skeletal force. Balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo ini sa kabanderang Victoria kasala kabandera sa maton nga serbisyo publiko kay kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.